Mga kapuso, pagpatemprano kag pagpalawig sang curfew for minors sa Iloilo City ginatunan. Curfew himuon nga alas 8 sa gabi tubtob alas 5 sa aga. Si Kim Salinas nakatutok. Ginbulong sang balonggay ang pila sang 23 anyos nga residente sang Barangay Soho Carevalo matapos makatapak ni sang buka nga botelya sa lugar. Ang mga natapakan sang residente, ang tuga sang ginapahayag gang war sa tunga sang mga pamatanon sang Project 2 kag 5 sang Barangay Soho pasado alauna Sabado sang kagahon. Ang taga Project 5 nga sang temprano kuno ginkaduan sila sang taga Project 2 kag ginhaboy man botelya. Tapos nagbalo sila, gin istoryahan nga amo man lang nagyapon sulit-sulit nga hindi na magliwat. Tapos bayran ang napilasan. Ang kinagamo sa mga minor de edad sa 10 oras ng kagabihon ang isa sa mga rason sang chairman sang Committee on Social Services sang Iloilo City Council agud iduso ang bago nga curfew hours. Sa baylong alas 10 ang gabi tubtob alas 4 sang aga, plano nga ipatuman ini alas 8 sang gabi tubtob alas 5 sang aga. 5 violations na obra nila. Number 1, violation of curfew ordinance. Number 2, mga fighting na, malicious mischief, ang vandalism, and ang isa, vandalism, fighting, malicious mischief, kag alarm and scandal. Pabor naman ang Iloy nga si Wilma sa sining nga plano. Para sa kabataan man nga layo sa mga maglagaw-lagaw na bala kundiin. Ba nga daang wisa nagainom-inom pa na iya. Nagakabalaka naman ang Iloy sang isa ka manog first year college student. Panaglitan mayara night classes o kung maglapaw sa alas 8 ang klase sang iya bata. Ikisa may mga activity para bala sa eskwelahan, di kapuli nga alas 8 gid makapuli na konsiderar tani ang mga eskwela lang balaya, exempted lang sila tani. Ini ang isa man sa ginakonsiderar ni De La Liana rason nga makakonsulta ini sa mga bulutuan. Ang akong plano da, sir, kung if ever nga night class, kagamit ka ID mo eh. Para kung nara ka na sa dalan, galakat siya kapag kita, at balaan sang pulis o balaan sang CSWDO, ta balaan sang kapulisan da, o sang talod o estudyante ka. Kabahin man sang tikang ang pagpamaskog sang implementasyon sa kabarangayan kag pagpantay sang kapulisan. Upod Carmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.